Kapuso, gindeklarar na sa pag-asa ang pag-ubisa sang summer. Gani sa mga nagaplano nga magliwa-liwa, kag mabuhin-buhina ng tuman niya kainit nga pamatsyag aton bisitahon ang Gritsan Falls sa Igbara sa Podkay. Stephanie Shoco sa may Western Visayas. The heat is on. Gani kung nagapangita ka sang lugar nga makapaliwa-liwa, agod mabuhin-buhinan ang kapaa nga nabatsyagan, dali updan nyo kami sa pagpanglugayawan sa Gritsan Falls sa Banwa sang Igbaras, Iloilo. Halin sa Barangay Igkabugaw, naglakat kami sang halos 2 tugtog 3 ka oras padulong sa Busay. Antes kami makadangat sa amon destinasyon, na enjoy namon ang katahom sang palibot samtang nagapang lakaton. Mga scenic views sa Mother Nature na nagpawaw sa amon. Pero guys, mas makakilibot ang amon nakita sang nakadangat na kami sa Gritsan Falls. Ang Busay na palibutan sang bukid. Makabig namon nga worthy spot sa kadaman. Kag mga lods, pwede gid magpiknik sa lugar, mag-relax, nga may perfect ambience ang tubig nga nagailig halin sa Busay. Mas na-feel namon ang summer samtang nagapahulom-hulom sa mabugnaw nga tubig. Pero dala sa hindi malipatan nga eksperyensya, kaupod ang loved ones, abyan, pamilya, o kon grupo nga nangin panata na ang single life, anuman ang estado sa kabuhi, hindi lang pagkalimtan nga himuson ang basura. Hindi paglaptaha para sure nga mapabilin ang katahom sang lugar nga ma-enjoy pa sang masunod nga henerasyon. Ako si Stephanie Shoco, kag ini ang akon my Western Visayas. Mga kapuso, kung mayara man kamo sang lugar sa Western Visayas nga ginbisitahan nga gusto ninyo ipakigbahin, ipadala lang ang detalye kag videos sang inyo bakasyon kay basi kamo ang masunod nga ma-feature sa may Western Visayas.